Magluwas sa Miss Iloilo 2023 dinagyang tribe competition kag illumination. Isa sa mga ginbantayan sa mga Ilonggo sa tionsong dinagyang amo ang Food Fest sa nagkalain-lain nga dalanon sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Lakip man sa nagpasakop sa Food Festival ang Iloilo Provincial Capital sa diin naplastar ang mga nagkalain-lain nga kiosk nga pwede pilian sa mga Ilonggo kag turista kung sa diin nila luyag kan-an matapos ang ila pagsadsad. Nahibaloan nga alas 5 karon sa hapon mag-umpisa na ang Food Festival sa Capitol Park tubtob sa Enero 22 sa highlights sang dinagyang festival. Samtang mayara man sang kalingawan sa Capitol kung sa diin maga-perform ang pila ka mga sikat nga local singers kag local bands. We will participate as a non-competing tribe sa kasadyaan composed of our dancers from the provincial capital. Then we will have our stage. We will receive guests during the kasadyaan and binagyakan siya. Balita nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radio Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.